42. Tita Wilma sa This Is My Life. Mayong hapon sa itong sini mga pinalanggang mga tagpalamati. Kag syempre, inyo naman kubos nga lagad, Tita Wilma Sugaton, kaupo ninyo diri sa This Is My Life para sa Martes nga edisyon. Pebrero 7, tuig 2023. Kumustang panyagan naton? Pa-share naman dyan. Okay. Sa inyo mga lilisuan sa mga radyo, 684 kHz. Mag-aop na kita, tubtub-tak na alas 3, pati na sa mga naka-online naton nga mga kauturan, pagi sa Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod. May chat room tada, no? Para sa inyo sa inyong mga greetings, kag mga comments sa aton man madulong sa inyo palamatinaan sa karon iya nga hapon. Kag syempre sa ito naman mga kauturan nga nagapamati sa ilang mga radyo at sa may mga cellphone, sa ilang mga messages man, ara lang itong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Daw maayad-ayad ang aton sining adlaw tungod manami ang silak ni Haring Adlaw para sa aton. Ha? Pero hindi lang na mapaktan. Hindi lang na mapaktan tungod nga kabalugid kita ang nag-aapekto diri iya sa aton sa Western Visayas, Negros Occidental, Dalanan na kag Bacolod, amo iya ang localized thunderstorm nga may ara kita magalumon nga kalangitan ina makahatag man sa mga pag-ulan-ulan sa aton iya palibot na. Pero syempre sa bugos nga pungsod magluwas iya diri sa aton sa Western Visayas easterlies. Medyo mapulo pa ang iyang ila sini panahon. Pero sa nahambal na naton, kinahanglan lang kita diri sa malabutan sa aton pagpangalagad nga sakop sang Western Visayas, ang pagtupas ng ulan hindi gin malikawan sa ang aton man paghalong ang kinahanglan. Okay na siya, Tito Wilma. Bantayan man ang informasyon nga aton madulong sa inyo sa sini nga hapon. Natungod iya sa watermelon. Watermelon, sandiya para sa ito, no? Sa mga away kung gali kabalo, nami man na siya gali sa mga infection. Sa mga infection, especially sa ihi. Tandugon ina ni Tita Wilma dugay-dugay. Any reactions, siyempre, arang aton text hotline, ara man aton sa ni chat room. Ang aton man sulat nga pagabasahon sa sini nga hapon, malipot nga mansay sang isa kaanay seaman. Sang una nagasakay sa barko, kay trabaho dito, subong ara na lang sa ila puluyan. May luyag man siya ipalabot sa aton. Kay gusto man niya i-share sa aton ang iya nabatsyagan sa karon. Aton tag sa ka-zodiac sign para man sa aton tag sa ka-horoscope sa karon nga adlaw, bantayan lingaw-lingaw man lang ng aton pati ng aton mga maswerte nga mga numero. Nga pati ng aton sa mga lucky color. Gani dira lang kamo. Samtang up din ay kita iya tub-tub-dak na alas 3 sa sininga hapon. Kahit na natandog ang akong pamensaro na naman, kahit malapit na lang tig-ilinit, sa mga nagatanom dira sa malabutan kang may ara mga tanom bala nga mga sandiya no, or ning watermelon nga ini. Tiya mo naman ni pag-amat-amat dagsa iya siniya dalagkuman, pero nami siya gali para sa may mga para sa may mga infection. Let's say ang ka-experience ka na sang infection sa iti amo na urinary tract infection or UTI. Kag hindi lang na damo siya gid benefits sa aton ikaayong lawas. Nami siya una-una hindi tawe. Damo pa siya mabuligan nga mga masakit, magluwas lang sa UTI. Nami ang sandiya, makabulig man sa may balatian sa korazon, ang mga hypertension naton, mga mataas bilis ang blood pressure, ang mga may cancer, ang may katarata sa mata, ang may ulcer, may init-init pagid sa baay, kag sa mga gina-constipate pagid, no? Ang ginabudlayan bala sa pagpoops, nan, kag bad breath, may mabulig man gali ang sandiya dira. Kag inang, let's say kon weak ikaw sa ginatawag nga
pagpakighilawas. Ti magluwas pagid damo pagid iban nga mga benefits ang sandiya nga ini. Nami siya gali sa may problema sa kidney kag sa prostate, no? Sa mga kalalakian prostate na iyan, no? Nami siya sa mga kidney, no? Pareho sang butong, di ba la? Nami sa kidney man ang butong. Kay nga ginatinluan sang tubig sang butong or sining sandiya ang aton kidneys kag ang prostate sang mga kalalakian na. So, ikon ikaw, may infection ikaw sa ihi, lalaki man or babayi, may kabudlayan sa pagpangihi, kaon ka sandiya kag mag-inom sang tubig para nga mabuhin-buhinan ang mga mikrobyo nga ara dira. Kag kung ikaw naman may bato sa imo bato or may bato ikaw sa imo kidney or kaya man natawag nato nga kidney stones, makabulig man ang sandiya sa pagkakas sang bato, no, sa imo kidney kag maamat-amat man niya inapudpod pagwa na dako man galing mabulig sina kag magluwas man sina, no, sa mga ginabudlayan magpangi sa may problema sa kidney kag sa ila prostate, sa mga nagaproblema man sang ila sini gout o nakamugi ko na gout inang mga may gout kag may mataas nga uric acid kay ang duga ni gali sang sandiya makabulig panubo sang imo uric acid, no? Ang uric acid nga ara sa atong lawas mabudlay man kung tama ka taas kay problema mo, di ba? So sa mga may arthritis tungod sa gout or tungod sa uric acid, kaon ka man sandiya, na pahanumdom lang kung taas imo uric acid kag kung magkaon ikaw sandiya, ang pahanumdom is hindi mo pagkaunon ang liso. Kaya ting iba na ginabulad pa na nila kay nami kititun kay mananam mo, pero kung may gout ikaw taas imo uric acid, never gid nga kaunon ang liso sang sandiya. Kag nami pagid effective ni siya nga energy drink ang watermelon or sandiya. Kay nga ang sandiya rich ni siya sa vitamin B, potassium kag iron. Agali. Titungod sina nagahatag sang energy sa aton ini nga klase sang prutas. May natural sugar man siya na nga paalerto sang aton lawas or nagapapagsik sang aton lawas gahatag dugang energy kag magluwas pagid sina makabulig man sa aton sa paglikaw sa heat stroke. Nagahilapit na ang tig-ilinit, so kinahanglan aware kita kag maghalong-halong kita sa heat stroke, ilabi na gid kung ikaw high blood, no, or hypertensive. Kay nga tama kung katama kainit ang panahon, may posibilidad nga magalingin ang ulo, mangluya ang lawas, nan ang stroke imo gid dapat halungan. Nagahatag na siya nutritious nga juice mo, na masustansya nga duga ang halin sa may sandiya nga makahatag kabugnaw sa atong lawas. So nami siya. Kag sa mga ginasakitan sang ulo pagid, sa sakit sang ulo kay man nga sa South Africa, na didto ya sa South Africa ang ila didto ginahimo kung masakit ang ulo, isang-isa sa ila. Ang panit gali na, no, ang panit sang sandiya amo nang ginahampol nila sa ulo kag diri sa sentido naton para makuha ang kasakit sang ulo. Siling ko ay itry ta na abi na, pero kung ang imo kasakit sang ulo tungod sang wala unod nga bulsa o kung nalipasan ikaw sang gutom ti maburubudlay, kinanglan mo ya pagkaon, sa mga gina-sunburn naman, kinanglan man ni sa ang mga kauturan naton nga gina-sunburn inang sobre-sobre naton nga pagpainit kung sensitive imo skin ba mapula-pula gid na iya. Manami manggali ang sandiya naton nga gamiton bilang first aid, na kuha ka lang panit sang sandiya, pagkatapos ang panit nga ina ibutang mo sa refrigerator or sa fridge ninyo dira. Pagkatapos syempre unod ka unon mo alang-alang mo man boy. Now ibutang mo sa ref. Pagkatapos
ang sulod nga, ang fault area, balang sulod nga parte sa Sandia, na, amo na siya ang nami nga ihampol sa ano ni siya sa sunburn o kung sa ito magluwas sa sunburn sa bungang balhas pagid na nami mo nami na siya. Tawhay imo pamatyagan, tawhay ang pamatyagan mo kung tapalan mo ang imo mga panit nga affected sa sunburn, if not sang bungang balhas. Kag nagapabuhin or naga-minimize ang imo mga rashes, ay kanami gali, no? Ari pagid, pwede man siya nato ang sandia magamit as first aid sa sunburn pagid taloy kag sa mga mapaso bala, no? Ang himo mga mapasok ka sa panit mong himuon mo lang kung mapasok ang imo sinipanit. Ang suggestion, butangan mo na i-ice or hindi gani itubog mo ang imo nga affected area sa matugnaw nga tubig. Nan. Pagkatapos pwede mo na siya hampulan sang unod sang sandia. Ang unod yan mapula-pula, bala if not ang yellow, yan ang unod. Pero mas nami kung cold siya. Na? First aid para sa sunburn, first aid para sa paso. Kaya nga, ay hindi lang nagali, may ara pagid dito Wilma, sa mga gusto magputi, pwede man siya gali nga whitening ang sandia, no? Magamit man siya kay nga ang sandia or ni watermelon, may ginaangkon siya yaman nga glutathione, no? Ang glutathione sina, mas madamo pa kung ikumparar sa iban nga klase sang prutas kag utan. So meaning kung ang iban nga prutas kag utan damo sila glutathione, mas sobra pagid gali ang ginaangkon nga gluta sang sandia sa mga gusto da magputi. Try nyo ina. Ang glutathione kay kabalugid kita makapaputi ina sa skin, di ba la? Makapaputi sa skin kag dugang pa nagapabaskog man sang aton immune system. Damo pagid na siya sang mga mapuslanon para sa aton. Pero ako namian ko na magkaon kung hagay ko na kaon sa sandia, alapit na lang season na daw bisan di ka na mag-inom tubig, matiyang mo mapuno tiyan mo no? Pag nami gid siya ya. Kung maghagay ka malang inom tubig ka kung baratong sandia, nan bakal kita sandia na. So pila lang ina ka mga benepisyo sa aton ikaayong lawas kung may UTI ka kaon ka man sandia kay makabulig ina sa imo. Alauna 55 Action Radio Philippine Standard Time. Hi relax anay, balikan ko kamo pagkatapos ni. Premium D3 ang bago. Okay, sa mga naka-online da mayong hapon, hello lang da sa inyo. Paamo tanaabi, no? Ma'am Ana Sinoro, kamusta? Wala ka kahapon. Pagabi matandaan mo gadya tawi ang wala mo, no? Anyway, okay lang na siya. Ma'am Ana, kamusta? Okay ka lang? Ate, admit siya man gali, oh? Wala siya kahapon kay may bisita ko. Wow! Mga ka-action ko naman yung hapon. Thanks for the big heart, Ma'am Ana. Mayong hapon ng kuno Tita Wilma. Watching live from Quezon City. Greet ko lang happy birthday si Lorly Villa Gonzalo. Siyang Purok Maanyag, Barangay Alihis. So, birthday greetings na naiya kay Ma'am Evelyn Sinaon. Okay, Ma'am, i-greet na ito ina karon na sa aton sa ni birthday greetings. Yes, Ma'am Homa Lumina, ba early pa siya ba? Mayong hapon lang na sa imo, Ma'am Homa Lumina. Lizelle Baluarte Bangkiran, Tita Wilma monitor lang di while gapanyaga. Manyaga kita Tita Wi among sudan, pinaksiw nga udag. Di ba lang udag gabi na ginpaksiw or anong gani. Kag pinirito nga uga saw-saw sa langgaw solve na. Galaway si Tawi. Paliyog ko tamyaw sa Bangkiran kag Baluarte family. Thanks Tawi. Keep safe and God bless. Lizelle from Red Mahogany Barangay Tabugon. Salamat gid.
Okay, siling ni Ma'am Aina. Mayong hapon mga neighbors, kay lagabong na sa ilang radyo mo, no? Kay April, ang barangay health workers, ang barangay 3, dira sa Mayla, Carlota, mayong hapon lang da sa imo. Na, kag, mayong hapon, tita, wegwit ko lang si Mama Minak, tita, gahulat gid sa imo programa. Thank you, gid. Salamat, gid. Doy Arthur, yes, kakainday Blaza, salamat, gid. Okay, enough lang na, anay. Balikan lang kamo karon ni Tita Wilma, ah. Kung kisana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit di siya, gaano sa inyo? Apin mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pretty, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala mo message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may ko yung monitor sa result kami si mama kasi si papa sa buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais. Ang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko, nadala naging kami nga, may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos hindi Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay, abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nahuya ako magulang ay siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kaya ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honor student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo.
Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Maayong adlaw sa inyo tanan nga mga tagpalamati sa radyo. Ako si Chona Gusiauco, chairman ng kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas o kun KBP Bacolod Negros Occidental Chapter. Ako nagapahibalo sa inyo tanan nga ang World Radio Day, tuigan nga ginasaulog sa kada Pebrero 13, agod kilalahon ang kusog sang radyo bilang paagi sang komunikasyon. Ini nga kahiwatan gindeklarar paagi sa United Nations General Assembly sang tuig 2011 kag sugod sadto pangkalibutano na nga ginasaulog. Karon nga tuig 2023, ang tema sang World Radio Day amo ang Radio and Peace o kon radyo kag paghidait. Ang radyo ginkilala sa iya dako nga bahin sa sosyedad kag kaangtanan sa mga tawo from all walks of life kag ang padayon nga pagsaulog sini sa kakinahanglanon sa ika-21 nga siglo. Kagani sa ngalan sa mga member stations sang KBP Bacolod Negros Occidental Chapter kag sang tanan nga mga manugwaragwag sa radyo, kami inyo updan sa pagselebrar sang World Radio Day kag kabay nga inyo padayunon nga talupangdon kag pamatian ang radyo. Madamo nga salamat. Kauyan, I'm sorry. Tata, luab kauyan kamani. Mayong hapon, Tita Wilma, kagsakon mga mabuot nga mama kagpapa watching from Sitio Yuring, Barangay Bulwangan. Insakto na, Bulwangan, Himamaylan. Or Bulwangan, Tita Wi, Hinubaan. Sorry, Gid. Na-mislook lang ni Tita Wilma. Good afternoon, Tawi. Happy listening naman kami diri sa my Celine Homes. Ma'am Thelma Iguico, kay Lydia, kay Bibing, Jennifer Mercy, kay Jane, Novi Agbayani, Paco. Salamat, Gid. Stay healthy always, Tawi. And may God bless you and your family. Ma'am Virgil Pinda, salamat man. Kay Ma'am Inday Blaza, kay Sir Doy Arthur, good afternoon. Kay Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon dira. Okay, ma'am, karon na lang na siya, ma'am, ha? So, padayon man si Tita Wilma sa sininga hapon. Antes man ako magbasa sa aton sulat sa sininga hapon, ang aton anay Mi Amore Part 2, no? Mi Amore, my love ina siya, no? Mi Amore, mga pinasahi ina nga laragway, sang paghigugma sa atong tag sa kakabuhi. Di ba, lalain-lain maagyanta, either kalipay, o kung kasakit man. Mga pinasahi nga inagihan sa patag sang paghigugma. Ang imo inagihan, pwede na nga mangin inspirasyon sang iban, pwede man nina makuhaan sang leksyon. Gani amo na ning tiyempo, amo na ning panahon nga ipaambit mo ina ang imo istorya sa Mi Amore, mga pinasahi nga laragway sang paghigugma, kalipay man o kung kasakit. Ay, pwede imo entry, pwede mo lang masend sa Action Radio Bacolod News at gmail.com. Ini gani sa official page sang Action Radio Bacolod, no? Pwede man sa official Facebook page Action Wilma Sugaton o kung sa aton man personal account Wilma Antupina Sugaton. Kung daw hapos-hapos sa inyo, kag mas nami-nami, pwede man kamo makasaka diri sa istasyon sang Action Radio. Dulong ninyo dira, no? Diri, ari lang kami sa Penthouse, Willrose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Pwede nyo mapadalang inyong mga entry tugtub sa Sabado kay ang announcements ng aton mga winners mismo sa Valentine's Day, February 14, 2023. Kag siyempre man ang matabo dira ang mga makapadala sang ila mga entry may kahigayunan
nga makadaog sang aton mga cash prizes. Nga sa diin sa tanan nga mga entry, ang aton mga judges mapili sang pulo no top 10 ka mga matakom nga mga istorya masakit man o kon kalipay man nga ilay nagihan sa patagsang paghigugma. Sa diin may ara kita tatlo ka grand prize winner kag ang pito nga nabilin consolation prize winners naton. Sa aton sini grand prize, ang third prize magabaton sang 2,000 pesos nga cash, ang second magabaton sang 3,000 pesos nga cash, kag ang aton grand prize winner magabaton sang 5,000 pesos nga cash. Kag ang pito ka consolation prizes magabaton sang tag 500 pesos. Gani sige na, no? Okay na, hingagawin na ito ng aton sini istorya sa patagsang paghigugma, isulat ina kag ipadala diri sa Mi Amore, mga istorya sang paghigugma, kalipay man o kon kasakit. Pwede nyo na madulong, diri sa Action Radio yung ibang dulong man gani nila pero ang iba yung ada gid sa online kagi nga tama iya kahapos man. Alas 2:08 Action Radio Philippine Standard Time. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang ato letter senders sa siniya nga hapon. As mentioned ni Tita Wilma kaina isa ka anay seaman, no? Nagasakay sa barkong iya sinitrabaho kag ang iya ngalan si Richard kag ang mensahe ni Richard sa This Is My Life nagasini. Dear Tita Wilma, tawgaling ako sa ngalan Richard. Isagid ako ka maukod nga tagpalamati sang Action Radio Bacolod. Kag nagakalingaw ako sa mga balita, sa drama, kag ara man ako sa This Is My Life. Mabatian ko ang mga ginapangbasa mo nga sulat, kag akon man ginapamatian ang horoscope adlaw-adlaw. Tita Wilma, diri ako sa Bacolod naga-estar sa isa ka subdivision. Ang trabaho ko sang una, seaman. Medyo nakatipon kami sang asawa ko. Sa 20 anyos ko nga pagbiyahe, nangin mataas man ang akon posisyon. Galing kay nakalabot na ako sa edad nga dapat na mag-retire. Nagsulat ako tungod pila naman katuig nga wala na ako sang obra. Sa katapusan nga tsansa ko tani nga magsakay liwat sa barko, wala na ako ginpasugtan sang amon kompanya. Kaysang nagpa-medical ako, timing man nga may inflammation gali ang akon kidney. Medyo nagubag. Ang natabo, ginoperahan ako. Gani no choice, kundi ang magpahuway. Sang primero baton ko, nga hindi na ako pwede nga magsakay. Gani nagdesisyon ako nga magnegosyo na lang. Galing, nangin masakito na, kag hindi na pareho sang una. Akon git ginapasalamatan
kag mas ko nga ginpalangga ang asawa ko. Ginaatipan niya ako, kag ginabuligan niya ako, nga hindi ma-stress sobra sa akon mga ginapamensar. Kay Tita Wilma, lain niya kung may kwarta ako, nga ginakita pareho sang una. Sang sa subong, nga nagasalig na lang ako, sa natipon namon ni misis ko. May mga kabataan kami, duha ka bilog, kag nakatapos na sila sa ila pag-eskwela, may tagsa naman kapangabuhi. Kon kaisa, ginatagaan ako sang kwarta sa mga bata ko, pero wala ko ginabaton. Nahuya ako, Tita Wilma, kay basi balapen sa nila nga wala na ako sang pulos, kag hatag-hatagan na lang ako. Ano pa ginasubuan ako manumdum? Nga amo gali sini ang maabtan mo sa ulihi kung wala ka na sang obra. Ti hindi ko gusto nga magwa nga mangin makaluluoy para sa akon kabataan. Pasalamat ako sa mahal nga Dios sa akon mapinalanggaon nga asawa, si Lizelle. Ara na siya, Tita Wilma, kun ara kami sa radyo nagapamati. Diri lang kutob, salamat gid. Kabay nga basahon mo man ang hindi problema gid nga sulat ko sa This Is My Life. Ang nagatahod, Richard sang Bacolod. Okay, sa itong sinilator sender sa karon nga hapon nga nagpatawag sa ngalan Richard. Richard sang Bacolod, ari sa isa sa mga subdivision diri sa Bacolod nag-estat. Pero makita naton malaragway naton toto Richard ang imo kabuhi nga wala ikaw napaslawan. Anyway, sa makita ay nato nangin mabinungahon ang imo pagsakripisyo. Wala ka matuod sa poder sang imo pamilya sa sulod sang 20 anyos nga pagpanakayon mo sa barko. Pagsakripisyo nga hindi mo mapabatsyag ang presensya sang imo pagpalangga sa imo pamilya, especially sa imo kabataan, nga ang nagapuno amo ang imo asawa nga si Lizelle. Maswerte ikaw sa imo asawa, Tuto Richard. Masawa nga mapinalanggaon, matinipikon sa imo kinitaan na kag yes, nakita naton nga nangin mabinungahon tungod maayo ang naabtan sang imo mga kabataan. Kag subong na may tagsa-tagsa kakabuhi na kag nangin indi dalok sa inyo sang imo asawa. Masiling kita nga bisan wala ang presensya mo sa pagdako sang kabataan, pero tungod sang kalidad sang asawa mo, ara ang ilabalatyagon nga pagpalangga sa imo. Kag hindi ina pagkabiga nga makaluluoy ikaw, nga tungod makaluluoy ikaw do pareho na lang at suno sa imo ginalimusan ikaw sang kabataan mo ginahatagan. Hindi na abi mo kun ako maglantaw sa imo sitwasyon, ikaw amo ang tulod sang kaugalingon mo nga mangin makaluluoy. Bow, my dear Tuto Richard, galing kay why mo din na mention ang imo siniidad. Pero makita naton siguro mulo magulang ka kay Tita We or basi kalibel kita or nubo-nubo gawang imo edad. Ba kinahanglan lang mangin mapinasalamaton ikaw sa mahal nga Dios, no? Kay maswerte ikaw sa imo kabuhi. Amugin man na iya, no? Mang sakripisyo ginabalikan sang kaayo sa mahal nga Dios. Basta ang aton katuyuan mga maayo lang. Kag salamat gid no sa imo man padayon nga pagsuporta ninyo nga mag-asawa diri sa Action Radio Bacolod paagi sa inyo pagpamati iya sa adlaw-adlaw nga tanan. Oo, hindi pagpanumduma, hindi pagpadalmi ang imo health condition. Kay abi mo Tuto Richard kun ano, the more nga ginapamensar mo ang ginabatyag mo,
the more nga nagalala ang stress nga mabatsyagan mo, nagadugang, nagalatay sa iban kang magadamo pagin ang imo sini ginabatyag. Hindi ka magpangasubo. Dapat na ato na lang or imo na lang pasalamatan ang mga nabilin naton nga kabuhi sa kalibutan. Why ikaw hindi ka makabig nga frustrated sa imo kabuhi, kundi successful ikaw. Kay nga makasiling sina si Tita Wilma, nakita mo kag nabatsyagan mo ang bunga sang imo pagsakripisyo kag pag-antos. Bisan amo na ng imo sitwasyon, pinsaron mo, ara si Lizelle nga asawa mo, nga wala nagasurrender sa pag-atipan sa imo, sa pagpalangga sa imo, sa pagpabatsyag sa imo sang iya paghigugma, kag wala kataka nga pag-atipan. Maswerte ikaw sa imo mga kabataan, nga sa pihag sang ila pagpangabuhi, sa gihapon ikaw ang ginaulikdan, ikaw ang ginakabalakan, kag ikaw ang ginapalangga. Pasalamatan mo ina sang dako sa mahal nga Dios. Muna siling naton, nothing to worry. Richard, wala gid sang dapat kabalakan. Instead, i-enjoy mo ang imo life subong. Upod kay Mrs., upod kay Lizelle. I-enjoy ninyo ina. Kay amo ining panahon para nga ikaw, bisan amo na may gamay nga problema sa imo lawas, amo na ining tiyempo nga matagaan mo panahon ang imo kabataan nga may pamilya, ti may mga apo ka na kay nagmuad na, kag ang imo asawa, ang imo presensya, wala ka lang makabalo, dako ina nga kalipay nga nahatag sa ila. Gani hindi ka magkalisod. Hindi ka magkalisod. Dapat ka magkalipay. Tinguha iba lang nga magpasalamat sa mahal nga Dios, kag every Sunday magsimba ka mo, ni Mrs. kung wala niya sa poder ang kabataan, kami tagsa-tagsa na kapagpangabuhi, updinay ka mo ni Mrs. sa pagsimba. Mas nami gidya nga nagakadto sa puluyan sang Ginoo kag magpangamuyo. Bisan ano pa nang hambal nila, nga bisan diin pwede kita makapangamuyo. Yes, bisan ano oras, bisan diin sa ano nga tiun, sa ano nga kahigayunan, pwede gid. Pero mas manami pagid kag makadalayaw pagid sa mata sang Ginoo kung kitang nagapasalamat kag nagaapresyar sang iya gina grasya sa aton sa sulod mismo sang iya puluyan. Kag kun nami pagid na kun upod ang mga apo, upod ang kabataan, kag every Sunday, pwede gid na nga makatipon kamo dira sa inyo balay. Pwede mo na mapangabay sa imo kabataan. Nga every Sunday kung pwede maging family day para sa aton. Para makita man sang kabataan mo nga ang wala mo mahatag nga pag-enjoy sa ila tungod wala ka presensya mahatag mo sa imo mga apo sa paghampang, sa pag-atipan, ay sa pag-ugtas-ugtas. Kanami batsyagon sina Tutor Richard, kinahanglan ang imo kabuhi, mangin balansi man. Hindi na to pagpanumduma, hindi na pagpanumduma ang imo sitwasyon. Kinahanglan ang panumdumon mo kung paano mo mapalawig ang kabuhi mo. Hindi nga dugangan kung anong ginabatsyag mo. Kinahanglan niya ipakita kay Inday Lizelle nga inspired ikaw. Ipakita mo sa kabataan mo nga grateful ikaw sa tanan nga ginapanghimo nila sa imo. I-appreciate mo. Malipay na sila ya tanan nga ginahatag nila sa imo. I-appreciate mo. Gamay man o kung dako man nga bagay, pasalamatan mo. Kag yes, pasalamatan mo man sa mahal nga Dios. Amo na siyang himuon mo, Tuto Richard. Hindi nga ahay maghagay ka pa nga subo. Why pulos ang maghagay pa nga subo, Hindi na siya nami. Kaya the more nga ginapa-stress mong kaugalingon mo, the more nga nagadugang ang ginabatsyag mo sa lawas mo, ti ano na, dali ka na gid lang na iya magtigulang kag dali na gid lang magdugang ginabatsyag mo, ti hindi na iya. Okay? Tandaan mo gid na. Batunon mo ang gina-share sang kabataan mo sa imo, kay sigurado pala tandaan ina sang ilaman pagpalangga
sa inyo nga duha ni Lizelle bilang ilaginikanan. Ha? Pasalamatan ang tanan. Kung may problema, normal ina. Kung may mag-abot pagin nga mga pagtilaw sa kabuhi mo sa imong sitwasyon subong. Pero kinahanglan ang tanan na muna siling naton ups or downs man para sa aton kabuhi sa mga nabili naton diri sa kalibutan, pasalamatan naton ina. Kag atubangon naton ina. Hindi naton pag-isulan, kundi hakso naton inatanan para aton malampuwasan. Ara lang siya 24/7 upod sa aton nga wala gid sang question sa tanan nga aton ginahimo sa aton kabuhi, kundi always nagahulat gina siya sang aton pagtawag sa iya kag magpangayo kita sang iya guidance kag sang iya blessing. Okay, Richard, kabay paano? Natandog na ito ng imo balatyagon, kag kabay nga magpakabakod ikaw, ara pa si Lizelle nga nagahatag sa imo sang inspirasyon, dula ina sa imo balatyagon kag pamensaron nga makaluluoy ikaw tungod wala ikaw income. No! Nga aamo lang na makahatag kalipay kag makahatag kalipay sa ila kung may income ikaw, hindi. Dapat subong niya i-reap mo na yaang bunga sang tanan nga pagsakripisyo mo nga mo na ginatinguhaan nila nga mapakita kag mapabatyag sa imo. Bless ka gidiya despite sang imo sina sitwasyon. So be thankful sa asawa, sa pamilya, kag labi kag labaw sa tanan sa mahal nga Dios. Richard, salamat gid sa pagpaambit mo sa isa ka panid sang imo kabuhi. Basta magpakabakod lang, di ba? Okay, let's 2:23, Action Radio Philippine Standard Time. Ahay, paamo kay na balambe? Ibaladoy Arthur, yes, paamo ka na. Okay, tita, monitor lang ko sa program mo. Ma'am Yolanda Pasamante, dira sa may Bago City, may damo gin nga salamat kag mayong hapon lang dira. Kag yes, kay Ma'am Inday Blaza, salamat man. Kag kay Tata Luab Kauyan, Kamania, Tita Wilma, mayong hapon. Kag sa akon mamabuot nga mama kag papara sila sa may Barangay Bulwangan, Hinubaan. Salamat gid. Well, thanks for the heart, Miss Inday Blaza. Noy Erwin Gonzalez. Good afternoon, Tita Wilma. Pamati kami ni Inday Giselle Franco sa imo program. Good afternoon lang sa inyo nga duha. Ma'am Ana Sinoro sa iya ko ng mga kabrad sa Barangay Lagranha sa La Carlota, no, sa Pilar Compound, kay Cathy Veer, kay Rizal Balsimo nga kapamati always dira sa may Barangay 35. Salamat man sa kay Carl Kenneth Kanyete. Kamusta na ikaw? Mayong hapon lang da abaw. Nag-greet ako si Nanay Yaseli kag si Tatay Larry sang Barangay San Jose, Ibi Magalona. Ismael Pifanio, tita ginatamyaw ko gali sila ni Nanay Lydia. Nagapamatigid siya from Barangay Libakaw, Himamaylan City. Yes, kay Inday Aisa, mayong hapon lang sa inyo ni Terik, no? Sa mga kabataan, gapamati sila ko, no? Dira sa Moncater family, sa may Purok Cruzal, sa may Barangay Takuling, sa inyo madamo nga salamat kag mayong hapon. Sa sender ko no correct, hindi na bala problema. Batunon mo na nga nagaedad ka na. Kag syempre, pahuway na ta sa trabaho. Pangamuyo ka kag pasalamat sa mga grasya nga kundiin may ara ka. Magpangamuyo gid. Bauman, Jo Arnejo, salamat gid. Again, to Eric, salamat man. Kag kay Ma'am Rona Rihida Trava, good afternoon. Kamusta na dira si Tuto Janice? Mayong hapon lang da. Eddie Laos, good afternoon. Ari lang kami gyapon ni Nanay Isabel. Aga-monitor, wal gabira-bira kung no panglaba. Baw mapinalanggaon nga asawa sa banda sa pamilya, gida sa Indairona. Maria Dolores Lamera Cardones, Chard, hindi lang mag-self-pity. Just pray always. Thank you, gid Ma'am Dolores. Sakto, ginato to Richard, batian mo na, ha? Na, karon laman dugay-dugay ang iban nga mga greetings pagbalik ni Tita Wilma pagkatapos ang mga ini. This time check is brought to you
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na pa magsigi complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan niya lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed ka mo kami amo kamo na naging hatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silporte ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic
Tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani kanya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyong aduan ma'am na kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Malga Diyos magpadayon ng inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kag-iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Kyle Leonora kay Bonifacio agsam dire sa Concepcion Talisay, may damo gin nga salamat kag mayong hapon sa inyo tanan. Wow, dira na sa mga listeners naton dira sa Concepcion Talisay. Good PM tawe, mati kami di Morena and Norman sa NHA 1 Barangay Pahanukoy. Tuparay ka mo dagali ni Kagawad Eric. Okay, 4537 salamat gid Morena kag Norman. Dira sa may NHA
Phase 1. Tita, ga-monitor ko sa program mo. Yes, good afternoon lang. Aba, Korit, kamusta? Maayong hapon lang dira sa imo. Happy listening man sa Domyu family. Kay Ma'am Monica, kay sa special child naton dira, baby girl, kay Sandra Lexus, sang Barangay San Teodoro, Binalbagan, halin ina kay Tuto Junjun, Lambatin Domyo, sang Pakhaw, sa Binalbagan. Yes, so Tita Wilma ana. Sa San Teodoro Lambatin Domyos ng okay, salamat gen. Kag kumusta ka na? O kumusta ka na? Kumusta sila ni Mama Rufina dira sa Gilungan? Ma V Marnis ang La Carlota 1780. Ay nga mga anak mo. Ano? Kag gaano kamuha siling ni Inday Ronet Trava. Ari kami ni Dad. Galabagid yes, get well soon, Toto Janice, keep strong lang, importante gina, kag kinanglan gina naton, ha? Yes, kag kay Inday, salamat, Inday Blaza, kag kay Eddie Laos, ara lang sila, monitor. Maria Dolores Lamera Cardones, a child, naman ako nambal ni Inday, hindi ka mag-self-pity. Hambal naman ni Ma'am Julie Militado Patrimonio. Good afternoon, Tita We. Sa letter sender, kanami sang advice ni Tita We. May i-add lang ko gamay kung gusto mo, may income ka. Himo kay Tianggi, agon may kalingawan ka. The same time, gaganar. Cheer up. God is with you. God bless your family always. Tito Richard, pa maka-inspire gidi na sa imo. Salamat gin, Ma'am Julie Militado Patrimonio. Ruchel Fulgencio Susana, salamat man. Yes, dira kay Sir Ronald kag Sir Alan. Upod man sa ilang mga office mates dira. Always ginagapamati. Thank you, gid. Sa pagpamati sa This Is My Life. Greetings sa lina kay Ma'am Virgie Alpinda. Salamat, gid. Ari lang kami. Mrs. ko gapamati sa imo ang radyo na lang kalingawan niya kay hindi siya makakita. Tamiyaw ko lang. Di na to, Tita Wilma. Tamiyaw ko lang sa iya. Amalia Makiling. Haling kay Tuto Melchor Makiling. Bisan hindi mo kami makita pero mapamatian mo kami, mabatsyagan mo. Nga kami nagaupod sa imo. Ha? Amalia, salamat gid. Kag kay Cathy Veer. Ma'am Nora Siridon sang Barangay Araala, Carlota City. May damo gid nga salamat kag maayong hapon sa imo. Ay, Ismaili Fanyo naman, tamiyaw ko lang gali si Nanay Lydia dira. Salamat gid. Kag dali gid lang. Manamyaw anay si Tita Wilma sa mga nag-celebrate sa ila birthday today. Pebrero 7, tuig 2023. Sa aton mga celebrators for today, happy birthday. Happy birthday kay Annabel Fernandez dira sa may Sawmill sa Barangay Bata. Annabel Fernandez, happy birthday. Halini na sa imo pamilya kag halin man sa batch 78 sang Bata National High School. Kag happy birthday man. Happy 21st birthday kay Miss Jasmine Shire Malaca Brillantes. Halin kay tita mo Elizabeth Gamala. Thanks a lot ko na and God bless us all. Thank you, Ma'am Elizabeth. Kag sa iban paginaton nga mga kauturan nga nag-celebrate sa ila birthday today. God bless, good health para sa inyo and cheers for the celebration. Pero kinahanglan hinay-hinay lang. Okay na, ma-horoscope na kita. Ma-horoscope kita, pero siyempre sa mga nataw karon nga adlaw, ang Pebrero 7 nga adlaw sang inyo pagkabunag nagapakita nga temporaryo lang ang inyo mabatsyagan sa karon ma-experiensyahan nga hindi maayo nga kapalaran tungod hindi pwede no nga maanad ikaw sa kabuganaan kag kalipay. Amo nang mensahe sang imo or inyo kapalaran Pebrero 7. Kag siyempre kamo araman sa idalom sang zodiac sign nga Aquarius. Ang mga Aquarius na tao Enero 20 to Pebrero 18. Okay, sa inyo mga Aquarius, posible nga hindi gin man nami ang imo pamatyagan sa karon nga adlaw, no? Hindi nami mo pamatyagan tungod sa tensyon o kung pagbaliwala man sa imo ikayong lawas kag ginasukot ka lang, na? Kung kapoy pahuway
pagpakapoy. Amo nang dapat mo himuon. Likawan mo gid ang sobra-sobra nga pagpakapoy. Yes, Aquarius, mga maswati nga mga numero 3, 8, 15, 30, 40, kag 41. Mga maswati nga numero, neon green is your lucky color. Sa mga Pisces naman, yes, Pisces, amo ining mga nitaw Pebrero 19, tubto Marso 20. Kung gusto mo or hando mo nga mangin malipayon ikaw adlaw-adlaw. Aba, kinahanglan sakto gid man kung gusto mong mangin happy ikaw everyday, kinanglan ang mga nakaaway mo anay makig-ayo ikaw sa ila. Di ba? Correct na siya, Paisya. Correct na siya, Pisces. Di ba? Mas one thing ang mga numero sa mga Pisces, 10, 22, 44, 39, 40 kag 42. Aqua blue is your lucky color. Aries, yung mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19. Yes, Aries, kung ikaw, isa sa nagapangita sa trabaho, Aries, hindi ka madulaan paglaom. Dapat gid, no? Hindi ka dapat madulaan sa paglaom. Kundi padayuna ang imo sini pagpangita sa trabaho para nga maangkon mo ang ginapangita mo man kag nagakabagay para sa imo. Mas suwati nga mga numero sa Aries, 7, 14, 18, 27, 36, kag 40. Yellow is your lucky color. Katuan naman natin ang mga Taurus. Ang mga Taurus na tao Abril 20, tubtob Mayo 20. Hindi na kinahanglan nga ihatag mo ang tanan mo nga oras Taurian, sa tanan gid nga trabaho nga ginhatag sa imo o kung sa pagpangabudlay, hatag ka man jutay panahon para sa imo kaugalingon, para nga maka-relax ikaw. Mas swerte nga mga numero sa mga Taurus, 8, 16, 24, 32, 34, kag 38. Jade green is your lucky color. Kamoy naman nga mga Gemini, as Gemini, ang mga Gemini na tao Mayo 21, tubto Hunyo 21, abi try mo na nga maghimo sang pinasahi nga bagay, pinasahi siya nga bagay kag dira mo gamiton ang imo pagka-creative, no? Try mo ina kay maabot ang adlaw nga ay lamas ikaw nga magasikat dira na may may ara ikaw wala gina-expectar man nga matabo karon nga adlaw Gemini. Mas swerte mo nga mga numero 3, 6, 11, 22, 32 kag 45. Red is your lucky color. Katuan natin ang Cancer. Yes, ang mga Cancer, amo ining mga nataw Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, Cancerian. Ang inyo naman horoscope na gasiling, aba mahimuon ka mo nga pagbiyahe na tungod sa imo trabaho kung personal mo man nga katuyuan. Kung may upod ikaw nga gagmay or magamay nga bata, kinanglan bantayan mo lang sang maayo. Cancer, reminder lang na. Mas swerte nga mga numero sang Cancer, 5, 11, 19, 28, 32, kag 41. Brown is your lucky color. O una pa lang nangabahin sang aton mga zodiac sign para karon iya nga adlaw. Gani relax lang kamo dira, fay gani Ems. Si Mama Minak sa hinigaran, gahulat gid sang imo programa. Thank you, gid. Mama Minak, halin kay Faigani Ems. Don't worry, mabalik si Tita Wilma para sa dugang pagkatapos sini. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Maayong adlaw sa inyo tanan nga mga tagpalamati sa radyo. Ako si Chona Gushauco, chairman sang kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas o kun KBP Bacolod Negros Occidental Chapter. Ako nagapahibalo sa inyo tanan nga ang World Radio Day, tuigan nga ginasaulog sa kada Pebrero 13. Agod kilalahon ang kusog sang radyo bilang paagi sang komunikasyon. Ini nga kahiwatan gindeklarar paagi sa United Nations General Assembly
sang tuig 2011. Kag sugod sadto pangkalibutano na nga ginasaulog. Karon nga tuig 2023, ang tema sang World Radio Day amo ang Radio and Peace o kon radyo kag paghidait. Ang radyo ginkilala sa iya dako nga bahin sa sosyedad kag kaangtanan sa mga tawo from all walks of life kag ang padayon nga pagsaulog sini sa kakinahanglanon sa ika-21 nga siglo. Kagani sa ngalan sa mga member stations sang KBP Bacolod Negros Occidental Chapter kag sang tanan nga mga manugwaragwag sa radyo, kami inyo updan sa pagselebrar sang World Radio Day kag kabay nga inyo padayunon nga talupangdon kag pamatian ang radyo. Madamo nga salamat. Hoy, Pang, to kalala na lang sang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tiyon na aton binang-pinago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari ng mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata,
pagtutunlan kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2-3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, Mensahe sang Paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento
kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Luto Humaylin, Hulyo 23, tubto Agosto 22. Leo, ang imo horoscope na gasiling. Kung hindi mo pagsapakon ina mga negatibo, mga hindi maayo ba lang nga nagakatabo sa palibot mo, ang negative energy, wala man epekto sa imo. Gets mo na ha? Maswati ang mga numero si Ace, 9, 13, 21, 35, kag 39. Indigo is your lucky color. Ang mga Virgo naman, ang mga Virgo na tao Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Virgonian. Kung sang una, kung sang una sa lawayon ka, subong mapasaway ka naman. Gani baguha ina nga pamatasan, na? Para nga tayuyon o kung padayon ang imo pag-ayuhan sa kabuhi. Maswerte nga mga numero sa mga Virgo, 2, 9, 18, 15, 23, 40, kag 32. Orange is your lucky color. Mga Libra, yes, Libra, Setyembre 24, tubtub Oktobre 23. Libra, kung may mang asar gani sa imo, na, nga daw hindi mo gid malikawan, inang mga sunluganon gid, kung may mga may ara gid man kag kung patulan mo hindi maayo hindi mangin maayo ang resulta, so mas maayo likaw na lang, na likaw na lang para wala gamo. Maswerte nga mga numero sang Libra, 9, 14, 18, 5, 32 kag 33. Your lucky color is red. Ang mga Scorpio, yes, Scorpio, Oktobre 24, tugtog Nobyembre 27. Scorpio, nalibutan ka sa mga tao nga naka-intyendi sang imo ginahimo. Anong ginahimo? Muhaw, handa sila sa paghatag sang support sa imo. So, be thankful, gid. Scorpio, maswerte nga mga numero 10, 12, 20, 25, 33, kag 34, green is your lucky color. Yes, Sagittarius. Ang mga Sagittarius na tao, Nobyembre 23, tubtob, Disyembre 21. Sagittarius, hindi pagsunda ang iban. Kung sa pagpati mo nga sala ang ila ginahimo. Palayo ka sa chismis dira, samtang ara ka sa trabaho. Maswati mo man nga mga numero Sagittarius, 7, 12, 17, 26, 30, kag 42. Your lucky color is blue. Kag katapusan nga zodiac sign, Capricorn. Ang mga Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero 19, ay a Capricorn, sunod sa horoscope. Hindi pag ipamilit ang rason mo kung gusto mo. Kay nga mo gininang halinan sang argumento pag binais-bais kag hindi ka mo magaintindihanay. Cool ka lang, Capricorn. Maswerte mo man nga mga numero sa Ace, 12, 19, 24, 25, kag 37. Sky blue is your lucky color. Ito nabatian ang tagsa neton ka zodiac sign para man sa itong tagsa ka horoscope para karon nga adlaw, Pebrero 7, tuig 2023. Relax. Ito na 3 o'clock prayer. You died of life in a mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God,
Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Amen. Kag salamat, kids, sa pagupod sa itong 3 o'clock prayer. Kag sa siningitiun, si Tita Wilma magapaalam na tungod wala nakita sa tion. Kay diding alamianto dira salamat, kid. Ang ato na Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa James chapter 1 verse 1 to 2. Do not merely listen to the word and so deceive yourselves. Do what it says. I can't say goodbye. May damo gini nga salamat sa inyo mga palanggan natin nga mga tagpalamati buwas na naman kita mag-off deny. So standby na sa mga mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!